Ginbawian gid sang kabuhi samtang ginabulong sa ospital sa syudad sang Iloilo si Carl Orsalino, 48 anyos, matapos nakaagom sa mga patal nga pila sa ulo sang ginwasay sang iya man lang pakaduwa sa barangay Akwit, Barotac Nuevo, Iloilo. Nagsungka naman ang sospek nga si Ramir Palete, 35 anyos, kag residente man sang barangay. Suno sa Barotac Nuevo Police, una nga nagsulong sa balay sang sospek ang biktima kag may dala nga kutsilyo. Ginhando sini apang wala maigo. Diri na nagkuha sang wasay ang sospek kag ginhanusa ng likod nga bahin sang ulo sang biktima. Daan nga hiligot ano ng ginalantaw nga motibo sa insidente. Samtang ginapreparar na ang kaso nga homicide batok sa sospek. Kinsaway niya kuno ang iyan ni nga ang biktima nga gapot niya ang ang tanom balangan niyog sa duta sang tiyo sang suspetsado. It is amo to nga daw pangakig ya ang biktima kung makainom ganing kuno ang biktima daw sulit-sulit nga balang istorya. Kag daw ginatubok niya ang suspetsado